Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Radio! Aksyon Radio Philippines, Standard Time, las 5:04. Ining nga oras ginadulong sa inyo sang Shane Plus Capsule. Ang pinagkabayo kag pinakaepektibo, wala na sang iban pa. Inyo nabataan, ginadulong sa inyo sang Alaxan. Laban sa sakit ng katawan, laban lang Alaxan. Aksyon Reports Afternoon Edition. Aksyon Reports Afternoon Edition. Diri mabatian ang mga nagapanguna nga mga follow-ups sa mga hitabo sa Negros Occidental kag Bacolod. Aksyon Reports Afternoon Edition. Upod sa atong mga action reporters, kagkaroon ang inyong alagad. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Cinco minutos nakaligas at takna nga alas 5 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Salawat isaraman katuman kabalantayan nga hapon sa inyo taran. Adlaw nga gidabantayan sang halos kalabanan. Daton nga mga kaaksyon, Mapa, Luzon, Visayas man kag Mindanao. Din ka man gabahin sang kalibutan basta malabutan sang signal sang DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Nagabantay gid sa konano ang update sa siring abnormal, medyo abnormal nga lakat kag senaryo subong sang Pilipinas. Bangod sa halos hindi na mapunggan nga pag-atake kag paghalit sang siring makamamatay, makakulugmat kag kululbaan na nga coronavirus. Action Reports After Edition. Action Marlon Hinubay atubdob sa takna nga alas 6. Pizza GC size kita subong sa bulan sang Marso tuig 2020. Ano ba lang kasunod sa pabinsaron nyo basta March 16? Kadomdom ka mo? Sang istorya kon March 16 nga bulan kag pizza. Munohon ko na lang ang kanta or ambahanon ni Roman Tisorio bla. Kilala nyo si Roman Tisorio? Way giday kalabanan, way nakakilala kay Roman Tisorio ay. Ang apelyido niya makakson, Villame. Oh, dumduman nyo na ay. Si Yoyoy Villame. Saka Pinoy singer, composer, artista kag komedyante, dumduman yung maka-aksyon ang ambahanon nga Majilan. On March 16, 1521 Nang March 16, 1521 may Magellan Kay dugay na ba?
They will say 499 katuig sukat gid subong. they so small, masawa ay lang. March 16, 1521, tatlo ka sentury kag 99 katuig. Sukat gid subong. The people Sangang Pilipinas na discover ni Magellan. the speaking they have done. Because Castilla git at waray-waray man. Una sa balita, una sa aksyon. Tuman kadugay na nga panahon naglipas ang Portuguese explorer nga si Ferdinand Magellan nagabos Pilipinas. Istorya ini nga bisan pa may COVID-19 sa Pilipinas, hindi sige hapon mapanas-panas ang balita nga nagabombardiyo kag nagabarakang sa karon. Amo sige hapon ang COVID-19. Kagkaroon sa atong Pangulong dinala. Sa ilawantay sige na mga pangulo nila, una kita sabahin sang balita lokal. Ang balita sa nasiling tanang nga sige hapon ginabantayan amo ning COVID-19. Halos tarang nga mga tao sa isla sang Negros nagpalahimunong. Halos tarang apektado ni batat gulang tambok ni Wang Kaman. Ang hulag, aktibidad, negosyo, turismo kag transportasyon apektado gid. Dari sa Bacolod, community quarantine gina-implementar na. Plus ang igapatuman nga curfew. Umpisa alas 9 sang gabi, papanaog alas 4 sang kagahon. Kung sa mga linuto pa, ginatimpla na, ginaplastar sang maayo para nga kon ipatuman layo sa reklamo halin sa publiko. Mayara kon sa mga tawag pa pala dry run, ginatulo testingan anay, ay ginaplastar pa sang maayo ang ginatawag nga IRR. Ang mga pagsulundan antes ini ipatuman. Una sa balita, una sa aksyon. Sa probinsya nga level, ika-27 nga panad sa Negros Festival. Masubo-subo nga balita. Ang festival sang tarang nga mga festivals sa Negros Occidental, dalayo na nga ginkansilar. Mga border, entry kag exit points, bantay sarado sa mga otoridad. Ang mga luyag magsunod sa Negros Occidental nga halin sa iban nga lugar kag hindi taga Negros, hindi gid pwede nga makasunod. Pero ang mga taga Negros pwede makasunod basta maipresentar lang nga identification card. Magapamatuod din nga ikaw, kamo taga Negros. Ang mga tao naman nga luyag magpauli sila sa nga lugar, pasugtan man pero subong labang adlaw. Bangon subong man nga adlaw, nag-epekto yun ng executive order nga ginpermahan ni Governor Bong Lacson kagabi lamang. May iban nga importante ang kalatuan, emerhensya kag nagabiyahis ang kinahanglanon sa mga tao, pwede man. Kung nagapuli ka sa Iloilo, halin ka diri sa Negros Occidental, pwede ka man kapauli Pero limitados mong ang biyahe sa kadagatan. Ang nagabiyahe sa mga ka-aksyon ang ginatawag nga ruro o kon roll on, roll off lamang. Ang mga Negrosanon nga magapauli naman bisan wala sang sintomas sang coronavirus, dapat gid nga magpaidalom sa quarantine sa ila sa nga balay. Sa sulod sang 14 ka adlaw, nasa ad iniha sa mando sang pinakamataas nga opisyal sang Negros Occidental. Hindi pwede nga makalusot bangod may mga taga-barangay nga amo ang mga monitor sang maid-id sa inyo. Ang guwa subong abnormal ang sitwasyon naman ng munot na temprano pa, pati mga malaligyan establishmento mga malls. Ginalangaw subong kagtuman kadjutay sa mga customer. Ang mga salakyan kani nga di pasahi mga kaaksyon ng mga driver kalabanan naguntat na sa pabiyahe temprano pa. Pangod base kung magsigi-sigi, pwede kagjutay. Ang ila siniginansahon, jutay glagaw subong. Sa patag sa edukasyon, linong na linong ang sitwasyon sa mga bulutuan. Wala sang klase, wala recognition day, wala man sang graduation. Pero wai di kakahulugan makaksyon nga wala na gid. Mangindepende ini sa dalagan o kon sitwasyon.
Sa ato sa nga probinsya kung COVID-19 na paghahambalon. Tanan dapat magsakripisyo kung si Governor Bong Lacson Pambambalon kag dapat ang kooperasyon. Ang gobyerno probinsyal paagi kay Provincial Administrator Attorney Diaz may panawagan sa tanan. Medyo lawig-lawig ning pagsaysin Attorney Diaz pero importante gibaya mo. No, ang unod sang sining panugyan or panawagan sang Provincial Administrator. Ipabati ko na sa inyo dugay-dugay ha. Sa nagapamangkot maka-aksyon kung paano nakadesisyon ang gobyerno probinsyal nga kansilahon temporaryo ang ika-27 nga panahon sa Negros Festival na hisugtan ina kaina sang udto nga sinapol sa mga alkalde sa Negros Occidental. Nagtililipon sila dito sa may Sakakalanaan, isa ka restaurant sa Surad Santalisay. Supposed to be kuntani, ini nga sinapol mag-aksyon, nakaschedule pa ni buwas nga adlaw Martes. Pero kay kagrabe sang sitwasyon na subong kong COVID-19 na paghambalan, subong na lang ginpatawag sang Association of Chief Executives o kon ACE. Ang sinapol may ginimitar nila si Governor Bong Lacson. Ang number 1 nga agenda ginahambalan ti preparasyon sa COVID-19. Ang ikaduwa, among pagkansilar na sang panaal sa Negros Festival. Una sa balita, una sa aksyon. Ano ba ginibal sa nga balita sa bahin sang lokal? Ang guwa sang emergency room sang Doña Corazon Locsin Montelibano Memorial Regional Hospital. Ang mga tao kaina medyo naurungan. Naurungan ang sentro sang panulukan nila ara sa duag pula. Igo murahon tent gilik nga dako-dako. Mayara sila ginpahamtang nga tent dara sa sagwa sang ER sang Regional Hospital kay tiniran sa mga tao nga amo nang mag-aamuma sa mga pasyente nga mahimo dalon bangod sa COVID-19. Una sa balita, una sa aksyon. Hindi lamang doble kundi triple na subong ang ginahimo nga papahanda sa ato sa gobyerno. Hindi na inilahog-lahog nga sa isang trahedya nga nagkaigo subong sa ato sa nga nasyon. Plus nagdugang pangkabalaka sa mga taga-Negros matapos kahapon ti napatay. Wagid siya kabato no sa coronavirus ay isa ka konsihal sang Tayasan Negros Oriental. Ang hambal ni Provincial Administrator Diaz sa impormasyon nga isa nga natipon ini nga konsihal nakatambong pa sa pila ka mga aktibidad sa Bulutuano dito sa Negros Oriental, partikular sa Dumaguete City. Nakapangamusta pa, nakasugiladon pa sa pila ka mga tao. Una sa balita, una sa aksyon. Kung maghuyang ang immune system sang tao, hindi bato ni sa COVID-19, sa coronavirus niyo. Kaya to nag-aedad na to siya sang 65 anyos na may dadagin man. Normal na lawas ang tao mo ng edad nga nagahuyang immune system. Basta gani huyang immune system, di ka bato sa infection ng lawas ta. Amo to natabo sa konsihal kung nga wagid sa makaluwas. Ang resulta subong ang gobyerno provincial sang Negros Oriental pagi sa kay Governor Roel Digamo nagmando epektibo alas 12:01 karon sa kagahon subot silingon matupa ini siya Marso 17 karon sa kagahon. Negros Oriental ipaidalom na sa state of calamity. Una sa balita, una sa aksyon. Kung ginsiradan ang border diri sa Negros Occidental, same man sa Negros Oriental, no? May mando man dito si Governor Roel Digamo nga siradan man nila sa nga border. Grabe ka na mo sa mga checkpoints, mga ka-aksyon nga ginapatigayon. Kamo ga siling nga di ni kalusot ang sabo magamuni mo. Una sa balita, una sa aksyon. Nagabulig-bulig di kampanya tuod mo, batok sa illegal nga droga. Kayo, waay gino, halos tanan nga alagyan ho, bantay sarado ho. Samtang sa syudad, City Administrator bukas sa 4 days work week sa gobyerno, pero bakulod, wala pa sang desisyon. Paulipay naman kagihom na mga empleyado mga muni. Imbes nga 5 kadlaw lang ila sa trabaho, nabuhinan isa, patalang kadlaw kumatabo. Una sa balita, una sa aksyon.
Galing kay Basi kon no work no pay na eh. Dugang sa paglimit sa hulag kag sa paglimit lagaw-lagaw sa mga tao. Ini tanan mga ka-aksyon. Why ni sang iban nga makabenepisyo kundi kita nga mga tao. Ang Bacolod City Police Office Headquarters may araman sa Ginapatigayon nga istrikto nga pag-implementar sang proper hygiene. Antes kada magsunod ti manyos ka na alkohol sa imo sa nga palad. Para malikawan man ang COVID-19. Bisan din ka man, ospital. Adto ko sa ospital, sulod ka sa opisina. Mayara gida. Sa naga-guide sa imo nga ops, antes ka mo sulod alkohol na ito to, inday. May forehead thermometer pa. Nangkuton ka kung nakapamanila kasi ruway. Ang kalabanan nga sabat sa tao ay Una sa balita, una sa ay aksyon. kung nakapamanila, iba na sila. Kung mahambal di sila nga alikos Manila at piho, i-quarantine sila. Pero kung magbinutig kang balik sa imo mangyapon, di ba? Ang hepe sang kapulisan sa Negros Occidental mayara sang minor reshuffling. Pagbalasa sila. Dito ka Nicer Silos Piak, ikaw di bulos, amo ng balasa, amo ng reshuffling nga ginatawag. Samtang madamo nga mga local government units sa kon LGUs nagdeklarar sang state of calamity bago sa COVID-19 sa mga adlaw. Provincial government sang Cavite, syudad sang Muntinlupa, ang pila ka mga banwa sang Pampanga, kag Metro Manila, Manila City, San Juan, Las Piñas, Pasay, kag Quezon. State of calamity. Si Presidente Rodrigo Duterte sa mga Lunes nag-anunsyo sang enhanced community quarantine sa Bugos nga Luzon, enhanced Bosilingon, ginpapag-on, ginpasangkad para matap na kung mapaganhagan man lang ang paglaptas ang COVID-19. Lighter side sa atos sa nga balita. Ang saging baw. Una sa balita, una sa aksyon. Anong istorya sa saging nga lumusot ding saging ni? Sumunod sa COVID-19 nga senaryo ang saging, bangod sa pagka-high-tech kag moderno sang panahon subong, may international networking na kag social media, pati ang saging labi na ang ginihimo barbecue nga sab-a. Tumuhaw! Ginasiling kuno nga makabato agad ang tawo hindi matabikan sang COVID-19. Tuod? Ang resulta, pila ka mga merkado dito sa Metro Manila gindagsa sa mga tawo nga nagapangumpra sang saging. Medyo makapayuhom nga balita, makapaulaw-umpaw sa kabalaka ginabatsagan subong. Namit to ng saging ay damo ko sang makuha nga benepisyo sa saging. Yung taon di tani mabasol bangod misin o subong ginakulbaan na. Ay kung mahimo palang himuod ang tanan para mapasiguro nga hindi matapikan sang virus. Una sa balita, una sa aksyon. Ang akon gani anak na lalaki kapon bla isuranay kami partis virus. Grade 3. Nakita niya sa cellphone ang mga nasyon nga may confirmed cases bla sang COVID-19. Inisip niya kung pila. Ginbasa yaman ang mga pungsod nga way payasang kaso. Ang balya dayaon sang iba no. Una sa balita, una sa aksyon. Iban ko na nga pungsod yung way kaso dayaon. Pati kabataan subong alert na kag awareness na din COVID-19 yo. 521 Aksyon Radio Philippines Standard Time mga pangulo dilan inyo na patiyan. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Minano man nga preparasyon sa COVID-19, importanteng dalagan sang trapiko. Namuno tatay brano pa, jutay ang salakyan, jutay ang tao, pero ang trapikos bakulod, problemado ayhan. Traffic Reports. Sa Patrol Action Jam ngayong hapon bes kabin,
Maayong kapalasyon, Mark, sa ito tanan nga magkagsa ka papakarulay kita mismo nag-report diri sa may border checkpoint sa Bacolod Mursa area magkagsun diri mismo sa may area sa Central One Zone sa Gop sa Mansilingan Road, Barangay Mansilingan naman surad sa Bacolod para sa pinakaw diri nga sitwasyon magkagsun kuna pag-apatikan na sa checkpoint sa mga kapulisan kag katapo man sa interagency task force ang aton pagamalan. Pero kung dagat sa traffic naman ang aton nga sitwasyon magkagsun ang aton mag-istoryahan sa palibot sa Bacolod karon nga po nakabiglaman diri light to moderate to moderate ang sitwasyon sa dalaga sa trapiko kumo ang volume sa mga salakyan hindi ginmawatsagan pa karon nga po kay nagpilon sok sa pinaka mga border checkpoint na kakson karon kay patpat ato ang sitwasyon dito sa area mismo man sa dalan Araneta sa akop sa barangay o sa border mismo sa Bacolod Bago kag diri man sa ato ginakamtangan sa may Bacolod Mursa mga kakson sa palibot sa Bacolod light to moderate ang traffic situation kadutay sa mga salakyan nga to makitaan nga nagamaneho o kami biyahe karon nga po kumo nga iban posible nagpulo pa na hunay iban na stuck o na stuck abi sa may traffic dra mismo sa pinaka border checkpoint nga ginapatigayon even ang pinaka mga pasahero nga salakyan kadutay sa nagabiyahe karon nga po isa sa mga rason diri na naton posible kadutay man mismo sa ilaman nga mga pasahero kaya kung nagabiyahe abi mo sining matring mas diri on na magsakay kumara kalaman nga pribado nga salakyan imo gate at least mga sono surka nga ang imo mismong salakyan dira wala sa naman nga mga nagtuner nga virus o kung iban pa mga kalson iban kami nagkakita po sa mga pasero nga salakyan like bus nga makita naton pero yun na make sure man kay tikton makalabay sa mga checkpoint o border checkpoint ang salakyan kinanglan masigapon nila mga kalson nga magtaydalom sa thermal scanning nga ginatawag action mo ginlibot na ito action mo duha ka mga area na duha ka mga borders kung sa rin ang kapatigayon sa checkpoint ginuna na ton ang south sector dito mismo sa may Bacolod Bago. Ang pinaka-career update nato na nabatindikan kay Police Lieutenant Tonito Pastrana, ang station commander sa police station number 9, ang pila sa salakyan pribado man di pasahero o kung singgo nga motor o kung tricycle ba na pagamana lakit na tatanangin masahe sa masalakyan makauson nagalambot na ang pila dito mismo sa surad sang Bago Action Mar. Tiko ni sipisipon mo na alindra sa area sa border sa Barangay Sumag padulong dito sa Bago nagawamboy man na mga 29 kilometers ang kalayoon naman tiko naman sila kalabang pinasa sa kembot silingon doon ko na mo nagibya nga na stuck sa traffic matasyon bangod siya nga process day pero it's part of the process ganyan Manila it's part of the policy nga ginapatuman din rason to nga amo sining nakakatabo mahalaga mo sining isa din sila ng tao ang ginagamit ang action mo na thermal scanner isa lang ikabilog sa kada border bla and then isa man ka personnel amo ni ang nag-check sang lugar rason kun nga medyo mabudlay o kung abi madugay-dugay para sa pag-aungkos katapong mapersonal nga implement sining nga policy o kung checkpoint abi action man para iban man nga mismo nga nagalabay diri dasig man na magkalin sila matagsat ka mga posesyon so iginalauman diri nila nga posible ba si madugang-dugan para at least mas madatig-datig kaya like for example sinidiri sa Bago ikalaban na sa pila sa mga salakyan madugagan pag-inabi sa mga nagalakat ng mismo nga mga individual mga persona kinanglan mas gyapon maglabay sa may checkpoint o kung sa may mataydalam sa thermal scanning mga kaksyon so sunod kay Police Lieutenant Junito Pasmana sa itong interview hopefully basta may mga development probably sa mga masunod nga minadlaw o rather hindi ba rin posible hindi pa magtapos sa adlaw mga kasyong na daidugang sila para mas malasig-dasig in terms of personnel yan available personnel ang equipment na gilang kinaglanon so far siya assessment so yung pag-checkpoint ang pagamala sa area so kung basihan ka i-check ang ilang temperature effective ma'am pero ang problema tagaling ang kakulangan sa thermal scanner na isa lang sa sibuntan mga apat mas madasig okay. Pero kung basihan tang executive order adi ganin namon ni lockdown ang makasulod lang ang delivery sa pan. The thing is lockdown to kay part na lang ng community quarantine. So that is why guro mo na yung lockdown pa mo. Na i-check lang na yung ilang temperature. Kung possible, madugangan, mas madagas kapos na kamutikasig. Yes, kung madugangan dan mas madasig. So considering ang traffic ito nga linda sa Bangga Talok, Bangga Sumag, hasta pa nito buong kapan sa Banwa mismo, siyudad mismo sa Bago. Alam mo ba? Oo, may nagatawag sa ako nga. Ito sila, nakapamangkot. Siling ko, at may mga mandatory ni tanan nga nagastos.
kinanglan i-check ang ilang na temperature. Pero tinsaran sa willing man sir na magpa-check. So, wala man na nagkapangito. Damo gid nga nagalalis, nagapangakik, pero na-explain naman sa ilang ma'am, para malita atong tanan. Sa uli, naintindihan naman lang nila. Wala ka man sabi nag-check ninyo nga ito nag-over sila ka 38 or abay nagkakapitan. Wala pa. Ang saktong sa mga taga City Health, once na mapuan, i-separate ko na yun. Wala pa may kita ito. Kasi wala naman. Ang problema lang, atong scanner kay parang yung live nga makadalagan kay considering nga battery lang to. Pero what time ko mo nag-start? Di kagina sa operation sa checkpoint? So nag-start kagina mga alas 11, alas kapasubong. Hindi, alas 11 lang kaaga. Okay. Kaya ginaulat ako kagina ng mga... Pero sana na sir mag-gabina o sana mag-sunod-sunod na? Ang instruction sa amin is 24 hours. Wow. Sa deployment, gusto ng station na alay, nakapulit mo ng augmentation. So actually, ang natas sa border control, ang PCMC. But considering under sa aton nga area of responsibility, so I have to supervise as per instruction by our city director. Ang problema today, kaya doon na di ang entry point. May isa pa to ka entry point dito na yan sa may Bangga Abonan. So kaya ang mga travelers from south, particularly alin sa Canlaon, alin sa Dumaguete, pwede dito kagi, alin sa Nacarlutas, Nakapiliana. So far, wala pa subong kay ang instruction na among city director, i-prioritize ana yung main road. Okay, so hopefully, by karon or tomorrow, maka-adjust kami sa among nga deployment kasi mabutangan man dito. Rason action Marco nga karon nga pon dra sa area tong barangay Sumbag sa intersection mismo sa may Abonan na lang tawag nila kung Bangga Abonan karon nga pon light to moderate ang traffic situation dugod nga man sa lakyan dito tanan ng pinunsok sa may border mismo sa Bacolod ug Baco kay sama din kita naton aton nga rason kay tutay mo sa lakyan nga nagasulod kay medyo hinay gid man kag kalabanan mo dito sa jeepney matasyon ang wala gid maayo gid nga nagabiyahe karon nga pon mga kaakson so lo naton diri sa aton ginakamtangan sa border mismo sang Bacolod, Mursama, Kakson. Ang sitwasyon diri kung dalaga sa trapiko o kamalana, karon nga po light to moderate ang trapiko pasulod ka sa barangay Mansilingan. O kalikid diri, ang tanan nga sarakyan halos sa pinulsok man sa may lapit sa may halin sa border, padulong dito sa may banwa sa Mursama, Kakson. Kasi na ko diri nang report ka ito, nirabaton dito naman kipoliso kanan sa Florentino Balayan, halos kaya ganawa dito sa area sa banwa sa Mursama Manungtong, ang pinasili mga sarakyan. Pero ko pinang measurement sa salakyan. So, nakinandara sa itong pagpahin. Ang sitwasyon na rin sa pagkabatigay sa formal planning sa mismo sa barangay Masilingan, mga Kakson. Sir, gamay lang din. Assessment so far, sir, kamusta so far dali sa inyo sa checkpoint? So far, sa part ng kapulisan sa checkpoint, kaya naman i-manage ang traffic. Ang problema lang ang sa part sa nato DOH, kaya ang problema gid isa lang yung scanner, so nagaklag ang tao. So kung mag-clag ang tao man na, o nagaklag man ang salakyan. So pero kontrolado naman nato ang sitwasyon. So kinamake sure kaya ito, wala na kinapasugtan nga ngara lang yung hindi gusto magpa-scanning, dapat tanan gid. Ang okay man ko hindi sila magpa-scan, pero hindi lang sila magpatakulod. Hindi sila tabok sa checkpoint, mabalik na sila sa ila kung hindi sila magpa-scan. Pero so far, wala pa man kami sang na-encuentro nga may resistance nga wala nagpa-scan. Tanan-tanan nagpa-scan, ultimo PNP, medical personnel, naglabay, nagpa-scan sila. Okay, so wala pa man din may nagreklamo or nag-mulit nga hindi lang. May mga dutay, pero makuan man, napatagan man. Manageable man. So nga about the surgery sa area, may ano rin nga pa sa surgery sa may ari pero lulupsan din sir. Ang ini nga mo ginapistuhan ining Purok Guanson ini. So kung magpa-turn right ka may lusot din siya sa Purok Paglaom. So ang iba niya sa lakyan dito nagalusot sa Purok Paglaom, nagalusot din sa Purok Guanson, pero dito pa lang sa Bulangan may SWAT natin dito nga gabantay. Okay. So may directed sila along dito pa sa may Bulangan nga hindi sila pwede ka diretso. Kung mapasulog sila nga makulit, mabiyahe, balik din sila. Mabalik din sila sa ilang ginagyan kay may kapulisan sa dito nga gabantay. Meaning, sir, kung nalindo, yung ikaw sila mababaw? Mabalik din sila sa Bacolod, hindi sila pwede makarikta, mabalik din sila. Okay. Hindi na galing mag-diretso, balik naman sila sa area. Las 5:32, balikan tayo kadugay si Akson na dyan na utod ang yesterday signal. Akson dyan, please Camille. Yes, sir mo, no? Alawati Sir Florentino Abalayan. Sir, so possible isa sa rason nga nag-contest is kahit isa lang ginagamit man diri, no?
Yes sir, sa gidlang kagayina may concern kita citizen, may scanner man siya pero wala naman nga civilian siya, hindi gid man siya nagdugay dire pero at least may nagbulig gid man. Okay, may isa di kailangan nag-volunteer. Kita ka concerned citizen nga nag-volunteer, may dala siya nga scanner, nagbulig man siya mga isa siguro siya ka oras at least nga dako-dako man nabulig niya. So possible, so kung mayroon mga available scanner, galing nga pwede lang din sila ka-volunteer ka palapit, no? O pwede lang sila kapalapit ka volunteer kung may ara dira nga may mga scanner nga willing mag-volunteer magbulig sa atong DOH, gina-accept sila sa DOH. So 24/7 makamudi. 24/7 gid. Alin 11 a.m. Depende na kung ano na further instruction. Depende na sa instruction sa babaw kung nasa saan kami dire. Speaking of pila sa salakyan, imo assessment, tuptob labot na nasa nung area. Halin dire sa aton gina scanner area, malabot ay ta sa Murcia. Labot, pila ka kilometers kung amo na sila. So, hindi ko estimate kung pila ka kilometro, pero Murcia na ang aton pila sa salakyan. Ang iba nagbalik na lang. Kung hindi man importante ila kaladtuon sa Bacolod, so iba nagbalik na lang. So cooperation na lang gid inyo ginatayo. Cooperation na lang gid sa mga tanan nga commuters, sa mga pumuluyo. Cooperation na gid ang among ginapangayo kay para may sa aton tanan. Sige sir, thank you mga hapon. Maning hapon man sa liwat. Actual na si Police na Lieutenant Florentino Balagan, ang Station Commander sa Police Station number 7. Ang magdinagapamuno kung nabi isa diri sa mga ground commander sa area ko mo ang area sa Port Guanzon sa Copinisang Barangay, ang area mismo sa Police Station number 7. Sa ibang diri nga nga mga nagkabay sa gambal yung paglabay nila sa scanning, sa scanning ang surma, tapos mabala sa yung ayos na, no? Anyway, walang pinagkasitwasyon sa atong diri ginakamtangan, atong paglibot so far sa duwa ka mga borders, kaya ito sa rin ginapatigayon na checkpoint, kaya ginapaydalom sa thermal scanning ang mga individual nga naglabay o kapasulod sa sunod sa Bacolod. Kaksun tanda na ito, no? Of course, diri kita sa area mismo, kapag makita Japon nga maglibot sa pinapahid ka mga lugar. Rata sa Bacolod, talibot sa Bacolod Aksyon Jantia, sa aksyon na sa Bacolod Aksyon Radio. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Kasalukon nga bang... Mga ka-aksyon, madamo sa naglaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Ginagamit ang makaksyon ni mo ng WHO Safe Hand Challenge agad may handa sa coronavirus 2019. Padayon mga kaksyon. Aksyon Radio!
This is your Governor Bong Lacson. For the past weeks, the novel coronavirus, now named COVID-19, has caused fear and uncertainty to the entire world and humanity. As of today, we have no positive case of COVID-19. In addressing this situation, the provincial government created the Provincial Novel Coronavirus Task Force to provide local health offices and hospitals with guidelines and protocols on COVID-19, disseminate information on COVID-19 status and prevention, activate the Barangay Health Emergency Response Team, or BHERTS, composed of the barangay captain, barangay health workers, and TANUDs, to identify and report persons under investigation, as well as to strictly implement home quarantine for persons under monitoring. The BHERTS is our primary instrument in identifying people with recent travel history from abroad. Establish and activate isolation and quarantine rooms for PUIs for hospitals in Negros Occidental. Provide trainings for personnel to respond and transport persons under investigation. Reactivation of the Provincial Infectious Disease Action and Control Committee, or PIDAC, whose main function is to manage interagency collaboration and coordination on the prevention and control of infectious disease. To all the Negrenses, your health, safety, and well-being is the paramount concern of your provincial government. Please be assured that due diligence is being exercised to protect all of you from the dreaded COVID-19. Please continue practicing basic hygiene and preventive measures with constant hand washing, use of alcohol-based sanitizers, observance of cough etiquette, and the use of masks if you have cough and cold symptoms. Thank you, and let us continue to implore God's protection for everyone. Avance, Negrense. Tamang paraan ng paghuhugas ng kamay. Ang wasto at regular na paghuhugas ng kamay ay mabisang paraan upang makaiwas sa mga sakit. Ito ay makatutulong sa pagpigil ng pagkalat ng virus na nagdudulot ng sakit. Una, basain ng tubig ang mga kamay at sabunin. Ikalawa, sabunin ang mga palad. Ikatlo, sabunin ang likod ng mga kamay. Sumunod, kuskusin ang mga pagitan ng daliri. Ikalima, kuskusin ang mga kuko. Ika-anim, kuskusin ang pagitan ng mga hinlalaki. Pagkatapos, kuskusin ng paikot ang mga dulo ng mga daliri sa magkabilang palad. At panghuli, banlawang mabuti sa malinis na tubig at patuyuin ang mga kamay gamit ang single-use towel o air dryer. Todo laban kontra 2019 novel coronavirus acute respiratory disease. Tamang paraan ng paghuhugas ng kamay. Ang wasto at regular na paghuhugas ng kamay ay mabisang paraan upang makaiwas sa mga sakit. Ito ay makatutulong sa pagpigil ng pagkalat ng virus na nagdudulot ng sakit. Una, basain ng tubig ang mga kamay at sabunin. Ikalawa, Ari ng pinakabago kag pinaka-epektibong herbal supplement ever. Sa aksyon! Abati ko sa inyo, una ang pagpatag ni Provincial Administrator Attorney Ray Frando Diaz II. May angot sa ginpermahan kagabi nga executive order ni Governor Bong Lacson kag kung anong matabo sa pag-akomodar sang mga pasahero nga luyag magpuli diri sa Negros Occidental kag luyag magpuli sa iban nga kaprobinsyahanan, Attorney.
Diaz. Ang aton nga operators sa bus kag sa mga other public carriers, V-hires, are advised nga restricted na sila from crossing the borders. Kay ti pagtabok sa aton nga bus, pag mabalik man na sa dililuwat sa Negros Occidental, it will also be a carrier of virus. The same thing, Kawu Manabi, no? Nga ginadala nila from Negros Oriental, pasudlon na naman din sa Negros. Again, marisgo naman ang aton nga mga pumululo diri. Well, ang instruction is this. Coast Guard will man the ports. Dito pa lang si Iloilo, I have the assurance of the Coast Guard that ginascreen na ang may mga IDs lang sang Negros Occidental or any of its cities or municipalities. No? Bacolod also. Makasakay sila kung may ara sila valid ID dito sa Iloilo. Kung wala, hindi sila kasakay sa Rorota. So that's how we are controlling the influx of people coming from Iloilo. So, ang executive order ni Governor Bong Lacson is until April 14. It's the same period that is given sa Manila man nga quarantine. Ang aton nga goods are allowed access going in and going out. So pwede kita deliver goods, medicines, and other supplies that are considered essential. So why na yung kinauntat? That's why ang Rorota sige. No? Sige na sila ang aton nga mga goods nagakadto pa ka rin na yan. Kung wala ka hindi nga taga Negros ka, hindi ka kasakay sa Roro. Makadto ka sa Iloilo, you will not be stopped. No? But we are discouraging it. Kay, again, as much as possible, mapahimuyong kita, no? Kag ang essential lang ang mga travel sa aton nga isugtan. May official functions ka, may ara ka sa mga emergency or important nga mga medical operations, pwede. Ang business will continue considering sige huntang aton nga flow of goods in and out of the province kaya para hindi man maapektuhan ang aton nga supplies, no? So like you said, it's an economic issue, so we have to allow ang aton nga economic lines to continue operating. Ang aton gina-control, no, according to Governor Bong Lacson, is ang mass movement sa tao. Nga mo niya ang makadala sang virus sa aton diri sa sulod. We have to understand nga ang aton nga facilities, medical facilities, is only so much. Hindi kita ka-afford nga ang mga tagagwa diri pa masakit ng kita ang magbulong sila. Kag wala na kita lugar para sa aton nga mga pumuluyo diri. So that's one. And number two, hindi kita gusto nga magsulod ang COVID diri sa aton nga province. So the more people come here, the more risks, no, that we are exposing the Negrenses. May ara naman ta sang other forms of doing business. Mobile naman halos tanan, internet, ara na, online na tanan. So we have to adjust anay for this period man lang, no? Hopefully 2 weeks basi mag-subside ang threat, we can lift the EO, no? Si Gov can decide to do that. Pero during this period nga critical, hindi kita tani anay magpatigas ang ulo, no? Our health is wealth. It's even more important than our material wealth, no? Kaya ano mo man na kung masakit ka na. So, i-prioritize na during this time of health emergency ang aton health and the health of the family, aton co-workers man. So, hindi kita mag-ubra sa mga butang nga maka-expose sila sa unnecessary risks. The only thing that really medyo sa iya nga mind, nag-hold back sa iya was the guidelines, no, that was given by the joint or interagency task force, no, sa national, na dapat may duwa gidanay ka case kag antes kita mag community quarantine. But what we did was not a community quarantine. What we did was a closure of our ports and borders. So we had to improvise legally. We had to think about it, no, what we do is legal and it does not violate any of the guidelines nga ginhatag sa aton sang interagency task force nga national. So hopefully, no, the people of Negros will appreciate what the governor has done to protect the lives, the health of our people, and I think, no, hopefully it's still timely, no, and we hope that the
health workers who are also in the forefront of protecting our health will feel nga hindi na sila masyado ma-stress. Kaya kung kadamo pagid ang outsiders na sulod diri, ang aton doctors, nurses, mga medtechs are the ones feeling the pressure nga sila mismo hindi na sila kaarapal sa ilang ulabrahon, sila mismo hindi naman doon gina-fatigue naman sila, kag hindi naman sila kabalo how to control ang pagsulod sa COVID-19 kung sigigon pa sila pakadto diri ang mga tao. Una sa balita, una sa aksyon. So, klaro ginpabati ko to bisan malawig-lawig ka importante ito nga panugyan halin sa provincial administrator. 5:47, kantuan na naman ang balita halin sa Bacolod City Hall. Pero dalita niya mga Pinoy mahiligid magkape sa aga sapon kung kaysa tubto magabi pang sa masa Radyo City Hall Report. Mayara sang ginaplano nga i-implementar ato sa lokal nga panguluhan sang syudad sa Bacolod. Prote abot lang kumariano ini ako hindi ining 4-day work week. Matiantang detalye sa malita sa report ni Action Dale. Action Dale, mayang hapon please come in. Mar bukas si City Administrator M. ang ipatuman diri sa may syudad sa Bacolod ang 4-day work week na hiniuna nagpapanaog sang memorandum ang CSC o Civil Service Commission nga nag-adapt sang interim guidelines sang alternative work scheme sa gobyerno bilang tikang man precautionary measures sa COVID-19. Sa sininga sa top action Mar Lunes tubtob Huwebes nga daw ang duty sa mga empleyado sa gobyerno umpisa alas 8 sang aga tubtob alas 7 sang gabi o kun 10 oras sa kadlaw samtang day off o kung wala naman sa trabaho sa Biyernes nga daw. Pero sunod rin kay ang wala pa sang desisyon ang Linaldi Administration kung tumanon o kung iya dapa ang ining work scheme action mark kay sunod rin sa iya ang ining plano ti do ka reasonable man kag isa ini kuntani sa talakayon sa meeting kay inas ang aga sa Bacolod Interagency Task Force Against COVID-19 pero wala nila ini malabot bangod may plaman sila ka mga prioridad. Sunod kay ang kinahanglan ng executive order o kung EO sang alkalde o kung ordinansa no nga ginaprobahan sang sangguniang panglungsod para may sang legal nga basihan sa pagtuman sang memorandum sang Civil Service Commission. Aling parayaga ni City Administrator M. Anga. Wala na malabutan, di ka gina-take up. Actually, that is one of the nakalista na di sa hakon niya i-take up tani sa COVID task force. O hindi pa siguro. I'm open to the idea kung may ara na gid man EO for community quarantine. I think that's one way nga i-extend lang ang hours to 10 hours per day pero 4 days a week lang maubra ang mga tao except for mga essential vital services. Otherwise, do ka reasonable man sang ang 4-day work. EO ni Mayor Bing or ordinance sang sangguni ang panglungsod. Butsa na action mga subong nga semana ang mga empleyado sang gobyerno mayroon sa gihapon sang duty sa Biyernes nga adlaw. Magluwas na lamang kung mayroon sang panibagong executive order nga ginpapanaog si Mayor Bing nga nagasunod sa memorandum sang Civil Service Commission. Update ka balita gikan sa Bacolod City Government sa ang action nyo. Action na Dale Salazar una sa balita na sa action sa Bacolod Action Radio. Patuloy kayong nakikinig sa Action Radio. Mga ka-aksyon, madamo sa naglaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization.
Kanyo ang mga aksyon ngayon mo ng WHO Safe Hand Challenge agad may handa sa Coronavirus 2019. Padayon mga aksyon. Aksyon Radio! Mga kaaksyon, madamo sa naglaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2019 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Sa mga high blood, sa mga diabetic, aton nga rekomendar ang panyawan herbal capsule with mangosteen, ang milagroso nga capsule. Tara nga gabarito sa ato sa nga live stream. Angel Java, si Claire Vito Olvido, Inusline, Roberto Samson, Joselito Legaspi, Araman, si Ken Yap, Monina, Dobleso Manira, Ariel Bamba, nalista lang kay kulang-kulang tiyempo. Sienna Grace Aliana Tubong Banua, salamat si Ram Rialk. Okay, si Cheche Jose Rosales, si Tessie Moico Medina, Ayan Jan Yap, Ariel Bamba, Melanie Zaraga, Gabriel Cecilia Hines, Jenes, Mary April Mondragon, Miami Von Gimarangan, Gamonitor, Elizabeth Malakagamala, Christian Hinueya, Edward Olivar, kag ang iban balikan taraman dugay. Balikan tang patrol na tipon nga balita with action na John Diaz, pero may TC ka mo anay ha. May TC alkaline nga vitamin C. Alas 5:56 na, Aksyon Radio Philippine Standard Time. Ay iban na nga mga balita maka-aksyon ha. Tutukan ninyo karon sa Aksyon Firing Line with Aksyon Brian Morden. Alas 6:30, Tob-Tob, alas 9. Unahon tanay ang report halin sa Bacolod City Police Office, BCPO. Mayaraman nga ginapatagayon precautionary measures ato sa kapulisan batok sa COVID-19. Aksyon Eric Magbanwa, BCPO, mayong hapon sa report, please kabin. Bangod aksyon manon sa nagrala nga COVID-19, instrikto karon nga gipatuman sa Bacolod City Police Office ang proper hygiene sa mga persona nga nagapatigayon sa transaksyon sa sulod compound sa Bacolod City Police Office. Sunod kay Police Lieutenant Colonel Lester Liada, Operation Chief sa Bacolod City Police Office, nga may dapat sundon ang publiko sa pagsulod sa headquarters sa Bacolod PNP. Kung ano ini nga mapatakaran, yari si Liada sa interview sa Aksyon Radio. Dili man sa kampo, amo lang ginaano namon sa atong mga kauturan nga naga-process ang ilang mga papers, particular sa mga permit as much as possible. Magano lang anay sila sa mga regulation nato, pasubmit sila sa inspection and at the same time recording sa atong mga secretariat. So ano siya pagsulod sa entrance, ano matapok sa ila? Bali, so sa entrance ang aton nga camp, bali ang aton nga security dira, i-sanitize sila sa alcohol ba, and then after mangkoton sila kung din sila makadto, and kung pagsulod naman nila sa warrant, magkwada sila sa police clearance or dili naman sa amon sa permit, so may ara na kami personnel na mga mag-assist sa ila. So hindi siya dali-dali siya karita sa opisina? Kung may ara sila appointment, ang aton nga personnel nga in charge sa accommodation sa ila, so ipabalon na ang concern nga office to ensure nga nasa is nakaset appointment kinman. Kag ano siya kamo manao, kalimbawa may ara si mo kapangita, ikaw manao sa dalom di siya sa opisina.
ilang taon naton kung ang nature sa iyang appointment is kinala nila mag-anuman sa respective offices. So, gina-allow man naton. Pero kung personal, dito na lang sila sa lobby. Sanitation, sige patuman at napunin sa sibilya, kulit pati sa police. Yes, kay pati ang aton nga mga personnel man, kung mag-abot sila, kanya-kanya na lang taga-opisina, may mga ginapati gayo man kita nga mga sanitary. Basta pasyente na kamo subong sa alcohol, kaya tiniligat ito problema gito ni City. Ugani, actually, mo pa nang isa ka-concern man namon kay why ka na dakpon nga alcohol subong sa mga grocery. Kaya kinabakla. Oo, so we are reaching out sa mga suppliers naton no, kung may ara pa maanahan kita. But then, ang aton nga City Health sang Saturday, naghatag man sila sa aton sang alcohol, 5 kadagko bottle na for the purpose ang abusin. Pero hindi na enough siya kasi nito dadal, hindi na maubos. Ugani, although may ara man kita stock, pero maubos gina sa. Police Lieutenant Colonel Lester Liada, Operation Chief, Operations Branch sa Bacolod City Police Office sa interview sa Aksyon Radyo. Ang inyong kaaksyon sa Bacolod PNP, una sa balita, una sa aksyon, Aksyon Eric Magbanwa, nag-report sa Bacolod. Aksyon Radyo. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika. Balak. This is your Governor Bong Lacson. For the past weeks, the novel coronavirus, now named COVID-19, has caused fear and uncertainty to the entire world and humanity. As of today, we have no positive case of COVID-19. In addressing this situation, the provincial government created the Provincial Novel Coronavirus Task Force to provide local health offices and hospitals with guidelines and protocols on COVID-19, disseminate information on COVID-19 status and prevention, activate the Barangay Health Emergency Response Team or BHERTS, composed of the Barangay Captain, Barangay Health Workers, and TANUDs, to identify and report persons under investigation as well as to strictly implement home quarantine for persons under monitoring. The BHERTS is our primary instrument in identifying people with recent travel history from abroad. Establish and activate isolation and quarantine rooms for PUIs for hospitals in Negros Occidental. Provide trainings for personnel to respond and transport persons under investigation. Reactivation of the Provincial Infectious Disease Action and Control Committee, or PIDAC, whose main function is to manage interagency collaboration and coordination on the prevention and control of infectious disease. To all the Negrenses, your health, safety, and well-being is the paramount concern of your provincial government. Please be assured that due diligence is being exercised to protect all of you from the dreaded COVID-19. Please continue practicing basic hygiene and preventive measures with constant hand washing, use of alcohol-based sanitizers, observance of cough etiquette, and the use of masks if you have cough and cold symptoms. Thank you, and let us continue to implore God's protection for everyone. Avance, Negrense. My beloved people of Bacolod and my friends, I have just issued Executive Order number 21, series of 2020. This is an order declaring a general community quarantine in the city of Bacolod. This is the answer to the call of the times. Kag anong kahulugan sini? Ang mga movements sang tao pasulod kag pagwa sang Bacolod will be restricted. But at the same time, we would like to emphasize that basic goods and supplies will not be restricted. We will establish checkpoints
to be manned by the Philippine National Police and the Philippine Coast Guard. And kabay pa, mangayo ako sang pag-inchendi sang aton mga kaabyanan sa norte, halin sa Talisay hasta sa San Carlos, kag sa sur, halin sa Bago hasta sa Hinubaan. Para man ini sa inyo nga proteksyon, while we avoid infection among the residents of Bacolod, it can also work vice versa. Importanteng lawas na to mayara sang vitamin D3 kagon ginapangita ninyo ini testingin ninyo ha. Huwag ka mo sa dapat tubong nga adlaw ara na sa 140 ang confirmed cases kumpirmado nga kaso sang COVID-19 sa Pilipinas. Sa 140 12 diri ang record nga nagkalabatay. Kag nakaibalo-bala kamo nga sa 140 ka mga natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Ang pinakahuben makaksyon 13 anyos. May 13 anyos ika 135 siya nga pasyente. Nagpakonsulta siya sa Quezon City Health Department matapos nga nagbatsyag sang simptomas sang coronavirus sadtong Marso 4. Marso 15 nakumpirmar nga COVID-19 ang ginabatsyag niya. Why pili gini bata ka mga kontigulang ining COVID-19. 114 nagasaka kada adlaw. Iban nga balita way tamanabutan tutok sa Action Farming Line with Action Brian Norden alas 6:30 tubdo alas 9. Ang balita angot sa implementar nga curfew karon sa Action Farming Line kay di lamang diri sa Bacolod inaplanuhan kundi sa iban nga maduha ka syudad man. Sa area sang Central Negros may plano man curfew for minors. Grabe no, epekto sa COVID-19 no. Inyo pala tunturan Action Reports after edition. Magabalik na naman buwas magasunod na Action Balita Evening Edition with Action Dale Salazar kag Action Defensor. With Action Henry Spolgar kag Action El Ray Dutelio sa Technical Control. Ako naman Action Marlon Hedaway. Una sa balita, una sa Action sa Bacolod, Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko.